Sini sa ikaayong lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Radyo Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa katong bag-ong nga sugilanon di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, salamat. Salamat kinapasugot ang ako namo. Nasa balay ko nalang igraheng ginamaniho ko nga taksi. Hindi na ako mabudlayan sa pagsakay pa uli. Kalayo pa nga daan sang balay. Pila pa ko kasakay kong maklambot. Wala labot sina. Kinanglan ko ang taksi ngini para sa akon anak nga nagamasakit sang malubha. Kinanglan kong salakyan. Agod madala siya sa ospital kung mag-abot ang emerhensya. Arin ako sa balay. Padulugon ko na lang salakyan. Bah! Si Diday na! O Diyos ko! Si Milit! Ang amon anak! Manawag ako diri sa taksi! Mangusisa ako! Milit! Ano matabo? Ang aton anak, Bobby! Wala na ang aton anak! Patay na siya! Ano? Ah! Matapos ko siya kainang ang ginsabinan, nagpagayo siya sa gatas. Kanikibilin ko siya diri sa iya hiligdaan. Apag antes ako nagbiya sa iya, nakita ko nga ginabudlayan siya sa iya paginhawa.
Kinusisa ko siya kung malain ang pamatsyag niya. Apang okay lang siya kuno. Kani dali-dali ako nga nagkanto sa kusina Agud nga magtimpla sang gatas. Abang sang magbalik ako diri sa kwarto. Naabtan ko na lang siya nga wala na nagaginhawa. Ano? Bobby! Nagapati ako. Nga hindi siya gusto nga makita ko ang iya pag-antos sa katapusan nga tion. Kani nagpagayo siya sa gata sa akon. Nag-ayhan. Nagtalikod lang ako kag nabugtuan siya sa ginhawa. Oh, Diyos ko, Mili. Anak! Wala mo man lang ako ginulat. Bilet! Anak ko! Anak ko! Malakad na ako. Magabihan ka bala sa pagpauli? Depende. Kung temprano pa ako nga makabawi sa akong biyahe, temprano pa ako nga mapauli. Apang kung daw wala-wala, gid. Kasi kung matiner pa ako sa gwa, hasta sa kagahon. Sige. Maghalong ka ha? Ay, magpanarangkan lang mo diri sa mga bata, ha? May yabi man ako sa pertahan. Makasulod ako nga hindi na kinahanglan yung magpamukaw pa ako sa inyo. Sugod sa malubong si Milet. Daw halos ginahimo na nga adlaw ni Bobby ang gabi. O hindi siya gusto nga magtinir diri sa balay. Kag nahangpan ko siya. Nagkahibalo ako. Nga kasubong ko man. Ginasubuan siya. Tungod hindi ba niya mabato ng kamatayon sang amon subang? Napatay ini sa balatian nga leukemia. Oh, Milet! Anak ko! Diri ako ma-park sa mall. Sweldo subong. Kag madamong naga-shopping. Kung madamong naga-shopping, madamong pasahero. Bah, ara. May babae nga nagapadulong diri sa akong taxi. Abrihan kong daan pertahan. Up. Bah, nagsaka siya. Din ka, miss? Sa Groves din. Kung hindi ako magsala, hindi na siya siguro nagkatrabaho ay. Men's club yun na. Kasi kung hindi na siya nagkatrabaho. Aring bayad ko manong Ay, salamat kita. Miss, basi kung gusto mo nga magpasugat, magpauli ka karon, pwede ko ikaw nga sugaton. Hindi na kinahanglan. Salamat na lang. Ato na siya. Wow. Grabe nga kortes ang lawas niya ba? Kagang iya panit. Tama ka, Hamis.
2:00 na sa kagahon. Kung dito nag-aubrang ang mga babae sa men's club nga gintulungan ko sa iya kaina, inuguwa na ini nga oras. Dito ako madiretso Mahulat-hulat lang ako dire. Sigurado nga first class nga dyaro ang babae nga to. Talagsala ako nagasala sa akong pagpati. Bah, may nagwa sa club ngayon na. Napangula siya nag-isa nun. May kaupon siya. Isa ka may edad na nga lalaki. Kaginagbayan siya sini. Kag makita ko nga malipayon siya nga nagapakighambal sa mga lalaki. Daw siya sang labot kung may nagatulok sa ila o kung wala. Daw sila lang nga duwang ara sa kalibutan ba? Ipapanaog kong kristal sang pertahan sa salakyan. Bah, nagtulok siya diri sa akon? Naghihom siya? Natandaan niya siguro ako. Hindi. May malahalon nga salakyan nga nagdulog sa ila to bang? Nagsakay sila nga duwa? Ato ng salakyan. Hindi ko malimtan ang iyan mo. Katahom gid sa iya. Katamis ang iya yuhom. Labaw sa tanan. Ang kurbas ang lawas niya. Siguruhon ko nga mangin akon siya. Wala sang iban nga nakahibalo sa akon buluhaton. Bisan ang akon pamilya. Bisan si Diday. Wala makahibalo sang matuod ko nga kinaiya. Magluwas sa pagdrive sang taxi. May lain pa ako nga buluhaton. Kag ina, among ginahibalo ko kung sa di nagapadulong ang mga babae nga prospeko nga biktimahon. Kag ugaling ang pagpaminsar kung anong madason ko nga buhaton. Kag kung sigurado na ako, amo kag ginasulod kong ilabalay. Ang akon una nga plano. Amo nga kawatan ng kuntani nga akong biktima. Apang kung may oras pa, luguson ko inay. Ilabi na kung matahom kag siksi. Kag matinlo ang akon pagtrabaho. Halos pila ka tuig ko na ini nga ginabuhat. Kag wala ko nagakadakpan. Kung sadto, tungod sa sobra namon nga pagkinahanglan sang kwarta para sa akon balatianon nga anak. Amoy nang rason ko nga ginabuhat ko ini. Apang subong, hindi na. Tungod para sa personal ko na nga kalipay, kung nga nagasubong ako sini. Tungod mahimo ko nga makumparar sa alak o kung sa druga ang akon ginabuhat. Makaaladik man. Kag wala ko sang plano nga untatan ang ako nasugura na. Kag ang babae nga to, mangin akon siya. Mangin akon siya. Si Bobby. Matapos siya nga mag-inom sang kape niya pag-abot niya. Dayo niya sunod sa kwarto, kag magtulog. Niwala man lang gani siya nagpangamusta sa akon, kag sa mga bata. Kung anong nagakatabo diri sa amon balay.
Daw hindi na siya ang Bobby nga nakilala ko. Hindi na siya ang Bobby nga ginahigugma ko kag ginpakaslan. Kung kamatayon ni Milit ang rason sa pagsubong niya sina, to hindi naman siguro husto. Ari pa ako. Kagang iban pa namon nga mga anak nga nagakinahanglan man sang iya atensyon. Lima kagabi ang ginabuhat kong pagbantay diri sa mga babae. Kag natandaan ko na ang ginabuhat niya. Matapos siya nga madulong sang iya suki sa club, nagasulod siya dayon sa iya apartment. Kag nakita ko nga wala sang may nagabukas sa iya. Wala man sang may nagapasigas ang suga kung mag-abot siya. Kag nasiguro ko nga isahanon lang siya nga naga-star dira. Sang nagpamangkot ako sa bata nga nakita ko diri kay Ina San Temprano pa. Oh, ara na siya. Nagwa na sa club. Kag parehos ang kinandan. May kaupod siya. Kag sigurado nga idulong naman siya sang customer niya sa apartment. Oh, ato na sila. Masunod man ako sila. Apang madistansya lang ako. Para hindi sila makasatom nga nagasunod ako sa ila. Ato nang salakyan nga nagdulong sa iya. Karon, manawag ako diri sa taxi. Kag manuktok sa pertahan sang apartment niya. Sino ba lang nagapanuktok nga ini? May nalimtan bala ako sa salakyan sang customer ko? Gani ginbalikan niya ako? Buksan ko na lang gani nga nagbalik ka! Hindi! Gintabunan niyang ba ko! Sunod! Hindi ka magahod. Kung hindi ka gusto, nagutlon ko sang patalom nga ining liog mo. Ano? Oo! Kuhaon kong kamot nga nagatabon sa baba mo. Apang sa nasiling ko na, hindi ka gid magsinggit. Kay patyon ko gid ikaw. Kuhaon ko ng kamot ko. Ano bang kinahanglan mo sa akon? Kwarta? Hindi. Ginagos mo ako sa nginali. Hindi ko na kinahanglan ng kwarta. Kunding lawas mo. Ano? Oo. Hindi. Hindi, Manong. Manuoy ka sa akon. Hindi. Animal ka! Ginkagat mong bibig ko nga naghalok sa imo. Tama! Ginsumbang mo ako sa sulok-sulok. Tungod matig-akas ang ulo. Karta! Hindi! Buy ako! Maluoy ka! Buy ako! Dira ka sa supa, Karon, mangin akon ka na gid mo. Mangin akon ka na!
Yan sudagan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Number one, Fast Radio. Come on! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko.
kung diin man ako makaabot kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Hindi ko pagbatuno ng offer. Basta, sugiran mo lang ako kung nga nga hindi. Hindi ako sa mga amusin ng surgical procedures. Ate ko na mo, hindi ko lang pagbatuno ng offer eh. Nakahibalo na ba lang pamilya mo bahin sa offer nga ina? Oh, Uti, basi kung maakig sila sa imo kung balibaran mo ina. Kag basi kung maakig mo sila sa akon. hindi ako manugin nga hindi ka gusto eh. Sino na lang galing ihambal mo? Ako eh. Bahala ka. Ba? May ginbutang siya sa cart nga facial cleanser for men. Tagmahalin na nga brand ah. Ay, abi ko anay kung tubig lang kaghabon ang ginagamit niya tinlo sa iyaguya. Hindi na lang ako magkomento ah. Babayan ko na lang siya. Dulaon ko na lang ang kung ano nga duda sa kaisipan ko. Bahala na si Batman ah. O ano? Kamusta na si Paulo? Ara, sa kaluoy sang Diyos, may bag-o naman nga offer nga commercial para sa iya. Lain naman yung produkto. Doon nawili na siya sa pagmodelo ba? Sa primero lang ang kasaw sina. Excited pa siya subong mo.
Pero sa ulihi, matak-an gini na siya. Isa pa, ginapakonswiluhan ko lang ang relatives niya nga puwerteng kalipay. Kay ti, sikat siya mo. Pero siling ni Paulo, good for 1 or 2 commercial na lang siya. Mauntat na siya dayon. Ay, kanugon man ay. Kadako man sa ginakita niya dira, hindi bala? Hindi gid man Kay baguhan lang siya mo. Pero, dako naman ina nga bulig As if, manggaranon man yung pamilya ni Paulo, hindi bala? Medyo. Doble galing igo eh. May kita na siya. May manggad pagid ang pamilya niya. Din ka pa sina. Buang. Pero kung sa bagay, mas maayo gid nga mag-concentrate na lang si Paulo sa trabaho niya. Nga aw. Well, syempre, ang modeling world, kalibutan sa mga matahom. Base kung masulot pa si Paulo sang iban. Faithful si Paulo, no? Si Paulo ya eh. Pero ang iba niya nga may gusto nga mag-agaw sa iya, faithful man? Lala? Amiga, ang mga gusto nga mang-agaw sa boyfriend sang may boyfriend, madamos ang paagi. Kag ang gusto nga mang-agaw kon sexy kag gwapa, mabudlay ina balibaran, no? Husto si Lala, Tifa. Tawo lang si Paulo. Kag ang tawo, mahuyang. Madali makalimot. Ina ba lang kanta nga ginasiling? Ang taong marupok kay daling lumimot. Amo na ang kanta ni Haji Alejandro, no? Hoy, tanga. Kay Rico Puno na yak kanta, no? Daw suya, how? Oti, nadutlan ka na, no? Na-insecure ka na? Siguro, nahadlo ka na nga maagaw pa sang iban si Paulo. Wala, no? Ati, okay Pakuno-kuno na lang nga wala. Ay, anay ka. Morder pa kita liwat sa pagkaon, Sige, Kay daw gutom pa ako, eh. Sige, ako na lang ang ma-order, Ara na. Tuduhin na sang kaon. Aha! Nakahibalo na ako sang mudos mo nga ini Esther, no? Ha? Gusto mo gid pa matud-an nga hustong ginasiling ninyo ni Lala? Ang ano naman, ina? Gusto ninyo ako nga pakaunon para nga magtambok ako? Excuse me. Bisan maghabok ako, hindi ako apektado, no? Hindi ako magpanik. Kay ako lang ang makadto sa Hong Kong. Lantawon ta, Anay ka? Nga alala? May wala bala ako sang nahibalaan bahin sa inyo nga duha? Sinong makadto sa Hong Kong? Kag nga daw hindi kuya kaupod, haw? Ako ang makadto sa Hong Kong, Lala, Ako bala? Anay ka gani? Antes maglingin ang ulo ko, pwede ba lang sugiran ninyo ako kung anong ginahambalan ninyo? Sige, magpamati ka. Amo ni ho. Ang matuod, apektado ako sa ginahambal sa mga amiga ko. Kag nagabatyag man ako sang kahadlok. Kag kun ka isa,
Hinali lang nga nagakubak-kubang dughan ko nga hindi ko mahangpan. May malain ba lang nga hitabo nga mag-aabot sa kabuhi ko? Kag sa relasyon namo ni Paulo? Kamusta nang mahal ko? Okay lang ako. Ikaw? I'm okay. May kaupod ka ba lang nga babae sa ginashoot mga commercial? Model man? Oo, Sinong ngalan niya? si Star. Pilang edad niya? 21. Ambot lang, hindi ako sigurado. Gwapa? Super guwapa. Super? Attracted ka bala sa iya? Hindi. Nagwapahan ka sa iya? Apang hindi ka attracted sa iya? Daw hindi man ako magpati ba? Nga. Magsiling galit niyang isa ka lalaki nga nagwapahan siya sa isa ka babae. Attracted na dayon siya sa amo nga babae? For me, yes. Nga. Kay kung nagupahan ka lang sa iya, masiling ka lang oo, gwapa siya. Or hindi gani, masiling ka lang may itsura man Pero tungod nagupahan ka gid sa iya katama, kag hindi mo na malimtan ang nawong niya, ang masiling mo, amo nga super gwapa siya. Kuna mo, ginabawi ko lang ginhambal ko. Hindi na siya super gwapa. Hindi siya head turner. May hitsura lang siya. Too late na, mister, no? Bistado ka na. Ha? Bistado sa ano? Nga nagkakagusto ka gihapon sa ibang nga babae. No. Wala ko sang gusto sa iya. Siyempre, i-deny mo gid ina, no? Naugot ko mamati isang kadlaw niya, Tifa, promise, hindi ko siya gusto. Isa lang ang babae nga gusto ko. Kakilala mo siya. Sino? Ang iyang ngalan, naga-start sa letter T. Do you promise to love her forever? Promise. Paano kun kin-break mong amo nga promise? May mo ako nga itiklod sa pinakamataas nga building. Hindi ako magreklamo. Di kundi, mapriso ko. Mapirma ako sa waiver. Nga wala sang bisan sino nga makusar sa imo. Anay ka. Nga bala nga hinali ka lang nga ginataki sang pangimon. Nga ahaw, nagapangimon ko. Matag pa sa silag sang adlaw, honey. Nga ahaw, wala bala ko sang mataro nga magpangimon. Natingala lang ako eh. Hindi ka man imunan nga sa isang babae? Sila abi ni Lala kag Esther mo. Nga, ano sila? Anong ginambal nila sa imo? Sugiri ako, love.
gali? Uti nga nagapapikto ka. Kay pwede man nga matabuin na, hindi bala? Hindi matabuin na. Hindi na ako magigugma sa lain nga babae. Ha? Siniling mo lang ina, no? No, hindi matabuin na. Ginasiguro ko sa imo. Pero, pwede man nga may babae nga maluyag sa imo, kag maglagas-lagas sa imo. Ati, pwede eh. Pwede ged. Ha? Tikalon. Nga, hindi ba pwede nga mataboy na? Pwede eh. Amo gani nga nagapangimon ko. Okay. Ibutang naton nga may namalagas-lagas sa akon. Mapalagas manayahan ako? Ambot sa imo, yay. Hindi ka magkawala ka. Mapatay siya sa kakapoy sang lagas, apang hindi siya makalambot sa akon. Ala, dapat ko bala siyang patihan? Tifa, love, amoy ning masiling ko. Para nga mapahamtang ng buot mo. Nakaibala ko. Masami mo nga ginapaminsar ang bahin dira. Hindi kasi na mapahamtang permi. Hindi na ako makibot sa pila ka adlaw. Nga may higanti ka na nga eye bags nga makita sa mga mata mo. Tungod hindi ka na makatulog sa gabi, sangsagad mo sang paminsar sa mga bagay nga hindi naman mahimo nga matabo. Ari na lang oh. Sa tiyon nga may maluyag sa akon nga kasubong ko man nga modelo, hindi ko siya paghatagan sa kahigayunan. Nga agawon ako sa imo. Kag hindi ko man paghatagan ang kaugalingon ko sa kahigayunan, nga maagaw ako sa imo. Anong buhaton mo, haw? Mauntat ako sa pagmodelo. Ano? Oh. Anyway, it's not my bread and butter. No, Paulo. Hindi tungod hindi ka na modelo, hindi ka na niya paglagson. Pwede niya akong alagson. Pero madali ko siyang haligawan. Hindi ka subong kung isagyapon ako ka modelo. Yutay lang ang kalibutan sa mga modelo. Pag sigurado, nga masami kami nga magkakitay, kag magbungguanay. O, ano? Nabuhina na blang kabalaka mo? Oo. Good. Nalipay ako nga mabatian ina sa imo. Kag ginasulit ko. I promise to always be in love with you. Patihin na. Tungod na mo yun ang matuod. Kag gusto ko nga sa madason namon nga commercial shoot, ara ka. Updon ko ikaw. Nakita ko gid man si Star. Matahom siya matuod. Sexy. Kag malaba ang buhok. Apang may natulupangdan ako. Natapos lang ang ila shooting kag nagminulagay ng mga kaupod niya sa trabaho. Bisan makaisa. Wala ko ginakita nga nagyuhom siya sa akon. Nga aayhan? Suya bala siya sa akon? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so nagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany
gaginpasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawa.
music in my soul. If I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my May ginaplano ako nga buhaton ay. Kinahanglan ko ang kwarta. Agod nga makapatindog ako sa akong kaugalingon nga factory. Kag sa tiyon nga makatupong na ako sa iya, ipakilala ko sa iya kung daw ano siya kalaing nga sari sang tao. Anak, maayo man ang plano mong ina. Apang nakahibalo kita nga hindi matabo ina. Hindi mo malambot ang mataas nga kahimtangan ni Leonard Amador. Siya ang pinakamanggaranon nga tao diri sa New Jerusalem. Buhaton ko ang tanan, nay. Kun amo, nga hindi ka nalang magalindira. Hindi ako makasawa magtulok sa imo nga nagaugtas, tagsa nga magpauli ka diri sa balay. Nga hindi ka nalang maghalin, kag mapangita sang iban nga maobrahan. Nakahibalo ako nga makakita kagit sang lain nga maobrahan. Apang, wala mo pagbuhatay na. Bangod bala kay Isabel? Nay? Ramiel, iloy mo ako. Iloy mo ako. Kag madamo ako sang nahibalaan sa imo, bisan hindi mo masugid sa akon. Gani batuna na lang ang kamatuuran, nga hindi ka bagay kay Isabel. Langit kag duta ang inyo katulad. Kag nakahibalo ako, nga halin pa sang nagaedad ka sang napulo ka tuig, nagahigugma ka na sa iya. Napulo ka tuig? Anong natabusang napulo ako ka tuig, nay? Birthday mo sadto. Kag naghiwat kita sang jutay nga sinalo-salo sa aton balay. Nga sa diin, may madamo kita nga mga tanom nga mga bulak. Dito, tatlo lang kita nga nagahiwat sang imo nga birthday. Ako, ikaw, kag si tatay mo. Kasadya sa aton. Kag sang hinali lang, nakita ko ang isa ka babae. Nagatindog sa unahan, kag nagatulok sa aton. Ay, nasadyahan siya magtulok sa aton. Kag sa iya kamot, may mga bulak siya. May bulak siya nga ginauyatan. Kag nagapangita pagid siya sang iban nga bulak. Kag ang bata nga ato, nagpalapit siya sa aton hamtangan. Hindi ko malimtan ang adlaw nga ato, Ramel. Katahom sa iya nga pagabata. Ginagda ko siya nga magkaon sang imo nga birthday cake. Kag nagpasugot man siya. Kag nagpakilala siya, nga siya si Isabel Amador. Anak ni Leonard Amador. Kag nakita ko, nalipay siya sa makilala kita. Kag pagkatapos, ginbuligan mo siya nga magpanguha sa mga bulak sa wayang. Kag amo ato ang ginsuguran sang inyo pag-abyanay nga duha. Ginabantayan mo siya adlaw-adlaw. Apang wala na ini magbalik. Kag nakita ko nga masubo ka, samtang nagatulok sa inabalay. Galantawon man diri sa aton balay. Ang ilabalay, daw palasyo. Nakudalan sa mataas nga grills. Kag
Nasugilanon ko ang ila nga kabulig. Kag didto nahibalaan ko nga ginakigan siya sa iyamay. Bangod nagwa siya sa kudal, kag nakig-abyan sa aton. Kag sugod sadto, wala na siya gintugtan nga magwa. Gani amo ato, nga wala mo na siya makita. Wala ako makahibalo. Nga wala mo pagali ato malimtinay? Wala ko ato malimti. Bangod masami ko ikaw makita nga nagalantaw sa amo nga balay. Masubo ka kag maluya kung mag-abot ka sa gabi nga hindi mo siya makita. Naglaom ako nga nalimtan mo na siya samtang nagadugay. Apang wala ka gali malipat sa iya? Nakahibalo ako. Nakahibalo ako sina. Nagsala bala ako? Haramel? Wala ka magsala, Nay. Wala ako malipat kay Isabel. Siya ang una ko nga nangin abyan. Wala ka nagapakig-abyan sa iban nga mga babae. Bangod, hindi mo malimtan si Isabel. Bisan pa nga ikaw, hindi makatupong sa iya, Ramel. Nakita ko. Masubo naman ang yanaw. Ramel, kinahanglan nga ihambal ko sa imo ang matuod. Hindi ka bagay sa iya. Gani kalimti na lang siya. Madamo pa sang babae. Kag amo ina ang rason nga hindi ka maghalin sa imo ginaobrahan. Kay nagahulat ka sang kahigayunan nga makapalapit kay Isabel. Ramel, hindi matabo ina. Hindi itubtubsan mo. Patiha ako. Gusto si nanay. Matuod ang iya ginasiling. Langit kag duta ang amon katulad ni Isabel. Kag wala sang kahigayunan ako nga makapalapit sa iya. Pero kay na, nakita ko siya nga nagalhaaw sa may bintana. Kag nakahibalo siya. Gama to nga oras nga nagalabay ako. Nagtulog siya sa akon. Kag nakita ko. Masubo siya. Bisan nakita ko nga nagayuhom siya sa akon. Apang madali lang amon pagtulog kay nga duha. Nakita ko hinali lang siya naghalin sa may bintana. Kag nakita ko nga nagpalapit si Ras sa bintana ang iya ginhalinan. Ganit dali-dali ako nga nagpalipod. Nakaibalo ako nga manugid si Ras sa iya amay. Kung makaibalo ini nga nagapakig-abyan si Isabel sa akon. Naluoy ako sa iya. Kung mahimo pa lang agubon ko ang barandilya sang bintana. Agod nga kuhaon ko siya dito. Katulad siya sang isa ka pispis. Ganapriso sa hawla nga bulawan. Sa sulod sa madamo nga tinuig. Sugod sang magtalang siya sa amon lagwerta. Hindi na siya madula sa akon kaisipan. Kag isa ka bes, nagkadto ako sa ila balay. Kag naggawa siya sa bintana. Nagyuhom siya sa akon. Kag nagyuhuman ako sa iya.
Sugod man sad to. Masami ako nagalabay si Ilabalay. Kag nagabantay na siya sa akon. Kag pagkatapos, nagabaylohanay kami sang tinaga nga, I love you. Sa kalalangan sa panulok. Kag sa pagkutib-kutib sang amon mga bibig. Pagkatapos, nagahalin siya sa may bintana. Kagamo man ako. Nagalakat man dahin ako pauli sa amon. Kag malipayon ako katama. Siguro, ako lang lalaki nga malipayon sa ibabaw sang duta. Ako lang siguro. Nay? Oh. Nakadumdum ka bala sa nagligad nga kadlawan ni Isabel? Sang ika-18 niya nga pagsukat? Madamo ang ilang mga bisita. Nakita ko ang mga negosyante na suki ni Leonard Amador. Kag naghanda sila. Kadamo kayo. Ang ilalon, napunihan sa mga matahom nga mga bulak. Kag nakita man naton ang kinahon-kahon nga ilim nun. Dagaya kayo ang mga dinapit. May mga dinapit sila nga mga artista. Kag kasadya kayo sa ila. Amugin ina ang mga manggaranod. Tama kagalanti sa paghiwat sa mga kasadyahan para sa ila mga kilala. Hindi ako malipat sa hitabo nga tunay. Si Isabel, nagabayo sang asol nga bestida. Katahom sa iya kayo. Kag nakita ko siya nga nagasugilanon sa isa ka babae nga lamharon pa. Ayan, manghod ba niya to? Nagatindog ako sa guwas ang kudal. Sa paglaom, nga makita niya ako. Apang wala niya na mabuhat. Apang nakita ko, masubo siya katama. Pasi hindi man siya mapanugid sa imo. Kung nga nga masubo siya. Hindi man ako makahambal si nanay. Kung makita ko siya, nakita ko man nga malipayon siya. Kung makita ako. Kag isa ka bes, nagkamang siya pagwa sa kudal sa kalalangan sa jutay nga guba nga pader. Kag nalipdan sa mga tanom. Nagahulat siya sa akon. Kay sadto nga tion, ang ilang hardinero ginpahalin sa yamay. Apang gimpapriso anay ini sang yamay sa sulod sang isa ka semana. Kang iya iloy, gindilian sa yamay nga magpalapit kag magsugilanon sa iya. Kag isa lang katawong makapalapit sa iya. Ina amo ang maid. Kag bisan ang maid, ginadilian nga magsugilanon sa iya. Ano? Ginsugilan ka bala niya sina? Madamo sa singin sugid sa akon ay. Labi nang iya balatyagon sa akon. Ginahigugman niya akon ay. Kag hindi ako makahibalo. Kung ano ang paglaom nga nagahulat sa amon. Ginhinambitan man bala niya ang iya nga iloy? Wala ako nakapamangkot parte siya, Eloy. Sa katapusan nga nagkadto siya sa gate, naghalukay kami sa ginuotlan sang rihas. Ginbuhat mo, ina? Nakahibalo ako nga hindi ko dapat ato nga buhaton ay. Apang wala ako naghinulsol. Kung ano man ang buhaton nila sa akon, handa ko nga batunon sang hugot sa akon kasing-kasing. Pagkatapos adto, wala na siya naglakat sa idalom. Kag kung maglakat gid man siya, may kaupod siya nga babae. Wala na siya nagakadto sa kudal. Sa baylo, nagabantay lang siya sa may bintana. Nagatulukay kami. Nagayuhumay.
Kag nabatsagan ko ang nabatsagan niya, Nay. Nagaantos siya. Kag nagaantos man ako. Kag nabatsagan ko. Kaya sa mabuang ako, Nay. Hindi man ako makibalo kung anong buhaton ko. Ramil, ang himuon mo, hindi ka na mag-agi sa ilabalay. Magpangita ka na sang lain nga alagyan pa uli. Hindi, Nay. Hindi ko mahimo, ina. Apang kinahanglan batunon mo ang kamatuuran. Nga wala sang kaayuhan nga matabo sa inyo sa kaimtangan nyo nga ina. Desidido si Leonard Amador nga taguon ang yabugos nga pamilya sa kalibutan. Daw pariho ba lang nga siya ang nagapang priso? Kag pamilya niya ang iya ginapriso? If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!